Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ikapito ng adlaw, ikapit sa 7 nagali sa bulan sa Marso tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Inupdanay kita, tubtob kita sa taklalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. On board na karon sa pila ka mga balitaan ta sa sining hapon diri sa pagpangalagad or sining udto. Gina-check tayo ning accomplishments ang PDEA ho. Malapit 1 milyon ka pesos nga suspected shabu ang natigayon nga ma-intercept sa mga miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency.
Pagkaronan talang na dugay-dugay mga kaaksyon diri sa aton sining nga pangalagad. Kamusta mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kabarangayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga palayag sa sining nga odto. Kamusta ring aton sining nga mga Operation Tulong Task Group ang OTTGita? Kamusta sa sining mga inoras mga kaaksyon? Ha? Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pangalagad sa Kapitolyo? Manginkopod ta si Aksyon Eden Abuso. Masobra 2 milyones pesos nga emergency livestock hauling vehicle gin-turnover na sang provincial government sa Provincial Veterinary Office. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hupon. Pagpadalom sang suba nga lagyan sang tubig dala sang maulanon nga nagapangunang solusyon angot sa problema sang baha sa Bacolod suno kay City Disaster Risk Reduction and Management Office Cluster Head Jo Marie Vargas. Kung hindi magbaha, hindi ta madumdumano. Galing kay tihi nagbaha na, dapat ang himuon sang syudad ta tunan tagid, no? Kay hindi lang ni amo lang ning ulan mo. Kung naglawig lang to, naglabot abi mga 9 o'clock or 10 o'clock ang ulan. Lutaw ang palibot sang syudad eh. Samtang sa BCPO naman nga balita, balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa kawatan nga dadakpan sa sulod sang butika kaina sang Kaagahon sa Barangay Mansilingan, miyembro sang Rondoy Robbery Group. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na John Diaz. Kapulisan sa syudad sang Himamaylan nagahulat sa gihapon sa mangindesisyon sa maestra nga ginkastigo sang estudyante kung ini ang magapasaka sang kaso. Sa balita sa patrol, 2 patay kahapon matapos magbubo ang mabaskog nga ulan sa syudad sang Bacolod. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa syudad sang La Carlota. Igabalita ni Aksyon Percival Villamor. 21 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan matapos na aktuhan nga nagabaligya sang iligal nga droga. Sa Cadiz City, gabalita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtanan sa pagpangawat ginalantaw nga rason sa pagsulod sang 2 ka mga armado nga persona sa coal terminal sa syudad sang Cadiz. Sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, empleyado sang isa ka kompanya sa BGC, tagig nagpositibo sa COVID-19. Kag trilateral security conference ginpatigayon sa tunga sang Pilipinas, Indonesia kag Malaysia. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sunigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinadre kita na sa resulta sa unang draw sa Small Town Lottery o Conistiel, subong adlaw sang Sabado, March 7, 2020.
Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Resulta 20 kag 14, liwat 20 and 14. Yari ang resulta sa Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balikan natin ang aksyon, balita, banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:57 na nga oras. Sa mga nagapamatibay Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod, gina-welcome ta na kamo kag karon dugay-dugay tagan ta na igtalupangod ang mga mensahe ninyo nga ginpadala paagi sa aton sining Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Kag sa mga nagamonitor man via www.actionradiobacolod.com.ph. Sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo ha. Promise. Kadtuan tanang balita sa aton sining mga action reporters. Sunahon tanang balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato, empleyado sa isa ka kompanya sa BGC sa Taguig. Nagpositibo sa COVID-19 kag trilateral security conference ginpatigayon sa tungasang Pilipinas, Indonesia kag Malaysia. Yaring detalye pod kay Aksyon Dorel Cabato. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton yung mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginkompirma sa karon sa isa ka kompanya dito sa Bonifacio Global City sa Taguig nga isa nila ka empleyado ang nagpositibo man sa coronavirus disease o COVID-19. Sa ginpagawa nga pahayag sang kompanya nga Deloitte, isa ka empleyado sini ang nagpositibo sa COVID-19 kag nagapaayo na sa hospital. Tiling pasyente ang magapaidalom pa sa dugang nga mga test. Sige pa siguro man sa nga Deloitte nga ginahatag sini ang nagakaigo nga suporta sa pasyente kag sa pamilya man sini. Ginpahayag sang kompanya nga nagapanguna nga prioridad nila ang ikayong lawas kag kaluwasan sang ilang nga mga empleyado kag kliyente. Ginpasiguro man sa nga kompanya nga Deloitte ang pagsunod sa mga pagsulundan sang Department of Health akon DOH. Tesa karon nagahimo man sa nga tikang agod mahibaluan ang mga naka-direct contact sining infected sa karon nga mga empleyado. So sa nahibaluan kahapon ginkumpirmar man sa Department of Health nga duha ka mga dugang pa nga nagpositibo sa kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Samtang sa iban nga balita national, nagpatigayon sang Trilateral Security Conference ang Indonesia, Malaysia kag Pilipinas. Ini ang ginpatigayon dito sa Garden Orchid Hotel, Zamboanga City, sadtong Miyerkules, Marso 5. Sunod sa Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command, ang conference ang gintambungan sa matilawas gikan sa General Headquarters sang AFP kag mga counterparts sini sa Indonesia kag Malaysia. Kalakip sa gintalakay sa pagpamulong-pulong sang Indonesia, Malaysia kag Pilipinas among operational environment of the tri-border area, kidnapping trends in the high seas, modus operandi of threat groups, government initiatives and efforts, current courses of action of the Philippines, Indonesia, and Malaysia in addressing the kidnapping of person in the tri-border area kag ang identifying the gaps and challenges in securing the tri-border area.
Sa pahayag naman ni Western Mindanao Command, Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana, nga pagpatuman sang seguridad ang isa ka ginatawag nga shared responsibility. Balita, nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Kabato, sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras. Ang mga miyembro sang PDEA ang nakatigayon sa kagabi sa isa ka operation sang malapit isa ka gramo sang suspected shabu ang na-intercept sa Bacolod Silay Airport. Ang drug enforcement officer sang PDEA Negros upod man ang nukpo kag interdiction unit under sa direct supervision ni intelligence agent Nicolas Gomez. Ang nagpatigayon sang random paneling sa Bacolod Silay Cargo Warehouse, Bacolod Silay International Airport. I think do ka inanin sang aga or kahapon sang kagabi, no? Ang ining nasambit nga inspection, nakatigayon ini sila, nakadetect sang suspected shabu nga nagabugat more or less mga 100 grams. Kag may estimated value nga 680,000 pesos. Grabe, no? 680,000 pesos mga kaaksyon. 30 ka hangged man. Ang narcotic detection dog mga kaaksyon, ini ang nakatigayon nga naka-sniffing o kung nakapangsinghot ini sila sa among parcel kag didto nga natigayon ang among kontrabando na intercept. Ang mga recovered items ang ginsumiter na sa forensic laboratory for confirmation. Tigay sinoto nga mga nga mga drugs ang na-intercept sa mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency. Kay kun sa mga cargo to pahamtang to do kabudlay maning ambot kun may nag-claim na kag nga wala ma-detect sa ginhalinan sini sa sa original nga ginhalinan, no? Ibaloon tala na dugang karon sa kaya Sir Nicolas, parang may baluan ta ang full details kag disposition sang sining kaso mga kaaksyon, no? Kay daw busy pang linya as of today ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez mga kaaksyon, no? Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:05 na nga ton oras diri sa aton sining pagpangalagad. Las 12:05 na. Standby sa mga winners ta sa week number 5 sang ECS Millones 2020. No? Karon dugay-dugay lang. Iatag ko na sa inyo mga kaaksyon. Yari si Sir Nicolas Gomez, ang provincial officer sang PDEA sa aton sining linya. Sir, mayungod to si Action Rex, Action Radio. Sir, mayungod to man sir kasi mga taga-Palamati sir. Yes, sir. Sir, daw dako accomplishment ta. Kagabi ni sir nga operation ninyo sa Silay Airport? Actually, kay na ni siyang aga, sir. Kay na sa aga. So, di kayo na-confuse ko diri sa inyong press statement nga ginpadalaman diri sa kay Action Alvin Graba, 7 p.m. 7:20 p.m. Gali kayo na ni sa aga, sir? Yes, sir. 7:20 a.m. Hindi po p.m. Okay. Paano ni sir na intercept ninyo ang more or less mga 100 grams ang suspected shabu? Yes sir, ang estimate natin sir no kay ang laboratory magkakuan sa weight sa aton estimate mga 100 grams and more or less. Paano ninyo na intercept ni sir? May ginahimo kita sir na regular na to na kay na Manila
sa port warehouse, cargo warehouse, kag dito na discover nato ni siya nga may isa ka package na nagatag na naton K9 sir no, sa indicator na may ara posible nga illegal mismo sa package. Bali routine ninyo ning checking sa mga baggage nga nagaalabot ka ginabutang dra sa baggage area sang sila i-report? That is right sir. Oh. Okay, so may dala ka mo nga K9 kagamotong K9 na may sign nga may drugs ang cargo? Correct sir. Oh, correct. May ngalan ni sir kung kay sino ni? Actually sir, may mga pangalan man sir no, pero may arapat pa ginimo na follow up investigation about it. Yes sir. Dili naghalin sir, may diya ka mo? Sa Metro Manila sir. Manila. Ti paano nakalusot ni Sir Plano man? Well, we don't know sir no kung basta kay na intercept na nato na siya na kita lang sa aton K9 na mayara illegal na droga sa mismo sulod sa package. Okay. So 100 grams ini tanan sir. More or less. Estimate sir. Estimate. Yes sir, more or less. Yes, sir. So again pa idalom na sa forensic o laboratory? Yes sir, subong sir, pakadto na sa laboratory ang tropa sir para mag-submit sa laboratory ito natin. Then ang consigne o kung ang may ngalan sa sining package amo ang subject man sang investigation at operation ninyo sir? Ang investigation kita sir no, including sa para sa inyo hindi naman ibago nga operation sir? Yes sir, no? Mga times, no? May araman tagyapon, no? Natabo na may nakakuha, no? Na mga sa package mismo ginbutang mga courier service naton. Oo, galing kay ang problema nga makalusot ni pakadto diri sa aton kung ang scanner sang nautod ang scanner sang aton sa airport do sophisticated bla sir? So that is why sir aton K9 units aton gi-intensify dras aton mga airports kag mga terminals kay amo gani may mga chances kinangid no na medyo malipat na aton so at least ara kita na makakita sa nito pagin naton sa aton K9 sir. Pero prior sini wala man kamusang information nga na-receive nga may nagsulod nga drugs or routine na lang ni ninyo nga scheduled ninyo? Actually, sir, may mga reports na kita sa una pa sir, may mga reports na kita na nabaton. In fact, amo gani maski diri sa aton sa Negros may ara na natabo sir na naka-recover man. So that is why naton ginimo intensify naton. Pero ining last year sir, wala ka mo informations kundi regular lang ni ninyong routine abi nga gina-checking ninyong mga baggage dira nagalabot. May ara makita information sir, especially na may maabot kita sir na festival na diri sa aton so kaya kuha nato na magamit naman ang aton airport. So amo to na in everyday nato nga time conduct sa payment. Ang sa mga barko ya may arawan ka muna sir nga grupo nga naga-conduct man sang regular nga inspection? Yes sir, from time to time sir, hindi man gyud aton ma-concern na daily kaya mo gani sa aton isal aton duha lang kapilo aton K9. Kag may ara man tagimutang dati sa San Carlos ganito no, aton sa San Carlos sa port mismo gimbutan o login pull out pa naton subong. So gimbutangan man naton na sir. Maski sa aton bus terminal sir, kadto kita sa aton South Bus Terminal. Okay. Diretso sa airport naton. May ara man kamo sina nga mga K9 pero depende sa skid nga availability sang K9 ta. Random naton na ginahimo sir, random na gid lang no. Yes sir. Yes sir, amo na may mga. So, kung anong follow-up ninyo, sir, pwede lang makahatag man information kung may mga developments ng kaso. Anyway, salamat, gid sir. Madamo gid nga salamat. Yes, sir. Salamat gid man, sir. Thank you very much po. Thank you so much. Salamat, gid. Yes, sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si PDEA Negros Occidental Provincial Officer
Nicolas Gomez, no? Among na interview ta regarding sining dako naman nga volume ni mga 100 grams ang suspected drugs, no? Shabu. Ang na-recover dira kaina more or less last 7:20 sa Silay Airport. Kaina ni actually na tigayon nila nga ma-detect pagi sa bulig sang narcotic detection dog mga kaakson sa Bacolod Silay Airport. Wala sang konsay ni Pao kung wala sang tagdaho pa sining package, although may ngalan sila pero subject pa sa operation sang Philippine Drug Enforcement Agency. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time last 12 na nga oras. Kadtuan tanang mga report sa aton sining mga action reporters. Unahon ta ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Naka-standby si Aksyon na John Diaz. Ini may kang tanan sa kapulisan sa syudad sang Himamayla nagahulat pa sa gihapon sa mga desisyon sang maestra nga ginaligar ging kastigo sa estudyante kung ini ang magapasaka sang kaso. Yari ang kaundan sang report de aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon John. Aksurex naman nga adlaw sa masunod nga semana, preparado naman niya ang mga kapulisan sa Himamaylan City PNP kung decidido na gid nga magpasaka sa nagakaigo nga panumbungon kung kaso ini nga 23 anyos nga maestra bala nga si Crystal Ann Valencia. Ang mga section Rex ang isa ka manunodlo draman sa area sa nga syudad sa Himamaylan nga ginaligar sa ginsakit sa iyaman nga estudyante nga nagaedad 14 anyos Aksurex isa ka grade 9 student. Ini mga sunod kay Police Lieutenant Colonel Janelle Guadalupe ang officer in charge sa Himamaylan City PNP. Natapos sa Manila ang ilamandra ang mga dokumento nga kinahanglanon o galing lang kay Tiginulat pa Manila ang desisyon o rather ang patigayuron nga hearing sa may barangay dira mismo sa area nga nasakupan sa nga amo sila dira nga brutuan kay temporaryo turn over nila sa modikto nga sa mga barangay council nga sa paglaom nga posible mahusay pamanamra kag may istoryan palanggan sa magtimbang nga bahin sa bahay nabi sa pamilya sining biktima sa maestra kag sa pamilya man mismo sining bata nga nagkastigo sining 23 anyos ka maestra Action Rex. So diri kay Guadalupe pero kung ang dugang pag ebidensya matag man sila bato naman nila sa gyapon kay sige man nila pag-develop sa siniman nga mga kaso pero nagalaong gilisa ako giya paglaom nga within the level pa lang sa barangay masulbar na ang iniman nga kaso Action Rex. Yan ito sa Colonel Janelle Guadalupe sa Himamaylan City PNP. Sa ngayon, sir, wala pa po kami. Yung pinaka-latest natin is yung mga inirelease namin kahapon po, sir. Anyway, sir, kung may update, sir, we will let you know immediately. Ano ngayon po kahapon na-release niyo po, sir? Yung ano po? Yung doon kay, yung doon sa kay natin. Yung parties ng nung both parties, na sila sa barangay to settle. Okay. Yung dahil sabi nila accordingly para hindi na rin lumaki, magkakasama lang din naman sila sa trabaho. Actually, so, Janelle Guadalupe Axorex sa Himamaylan City PNP. Kung mo wala pa nigali ka file ni sila kaso ya? So kung wala pa kay ang barangay. Kung mo na una pa to ang admin kontra sa kriminal? Oo, doon mo nang matabo Axorex. Una ang administrative case kay ang nag-ikot ang Department of Education mismo sa kagang Himamaylan City PNP Division of Himamaylan ang Magistrate Guadalupe sila tuyabi ang nag-file sa administrative case o rather related sa administrative case actually sa ginpasaka nila so ang criminal case dali mo ng physical injury ang wala pa napasaka sa mga kapulisan. Balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz sa resulta sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon na John Diaz, kadtuan ta ang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Pagpadalom sang suba nga lagyan sang tubig dala sang tig-ululan o kung nagaulan nga panahon, nagapanguna nga solusyon angon sa problema sang baha sa Bacolod. Sunod kay City Disaster, Class Head Jomari Vargas.
Yari ang report ni Action Art Tayhopon gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art. Mga Action Rex ang nakita karon mahimo sang City Government of Bacolod kapin pagid kon magabot na atong request kag plano baklon sang City Government of Bacolod nga amphibian quantum equipments nga pwede gamiton para sa pag-dredge o kon pagpadalom sa mga suba nga dira nagaagi ang tanan nga tubig galing sa drainage system sang syudad sang Bacolod, pero ti ina ya panglawigon ina nga solusyon sa sining problema sa baha no nga na-experiencean kahapon apisar nga tiway sang bagyo kundi LPA gid lamang kag mamunog o ulan o kung madamol nga ulan ang nagtupa diri sa Metro Bacolod. Pero ti ano gid ang pinaka-problema ni nga nagdalom ning tubig ni daw maging kayo manis lang ang mga drainage day? May ara drainage puti ang guluwaan ng gamay pa. Gani man basing guluwaan bla to man kagamay bla kag basiway pa matapos ni nga sus amo pa lang tong ulan daw pila pa lang to ko oras how much more pa kun damol pagid nga ulan kag dugay pagid nga ulan. Ang gauge balasang ulan suno kay Mr. Jomari Vargas ang ila latest ang accumulated rain action Rex kon sa takos nila sobra 100 mm per hour ang kadamolon. Ti baskog damol gid gali eh. Kung nagatindog ka sa isa ka metro kwadrado, sobra sa lapaw sa ulo mo. Amo lang kadalumon sa tubig sa isa ka oras ng pagtupa. Kung magtindog ka bla sa isa ka metro kwadrado, ang tupa to sang ulan nga nag-accumulate sa Bacolod, lapaw sa imo sini nga high taxon Rex. Ti paano na lang ni abing solusyon na di kay kagabi sa record to nabatian ko to si mo 40 pila to? Di sobra na 50 subong. Sobra na 50 ka mga areas ti. Kag subong action Rex ang suno kay Mr. John Marie Vargas. Ang problema nila kay may mga lugar pa yang way pa nag-subside ng tubig amo ning sa Cardic sa Mandalagan. El pagkatuto subong team niya sige pagyapon libot. That is why apat na kapanid sang report o pahina sa report ang nawayatan nila diri sa mga apektado sa baha. Pero hindi pa nila makompleto ang consolidation. Hopefully, siling hapon matapos na gini. Amo na kadamo ang sunex sa nalitan. First time ni Guru sa history man? First time ngayon ang way bagyo yan, ang gulpiata mo ni. Way signal o kung ano nga bagyo to ya. Sus, LPA pa lang nagamuna ning sitwasyon eh. Dari nga sa downtown, kundi ang sa lugar na sa may downtown area, hindi man na yan nagadalom ang tubig baha. Pero kahapon ang natabo, lapit sa Baligyaan, ni Vice President Pamilyaran. Oo, dara sa ano ni nga ko ni? Gatoslaw. Nagdalo man ng tubig, gawang alman to kahapon ang tagiya. Yang rason na yan siling ni Mr. Jomari Vargas sa downtown, basura. Ti dugay na gani tsimpo ni Guramas pa na ano pa nga mga alkalde guro nagpulong ko da amo na ng problema ang basura. Ti nga wala na matalupangdan sang nagliligad nga administrasyon kag subong manabi kung ginamatamat na nila. Talaga na matamat ang sunay siligta mo na bla ang portion. Oy nagiguro ka pangsyon ang tanan nga mga lagyan sang tubig Sapa na nga mo na dapat dapat na i-check na nila ang alagyan sang tubig kay hindi man na magdalo ang tubig especially sa downtown area. Makumutong balay ni Mayor Bing yan na nagdinto hasta gabi to, ang tubig man to. May mga pantat ko na tukayo mo nakpa. Tukayo mo to ang panakopaluan to magpantat mo. Tinano na yung naglalabot na to takasan na nga porsyon Correct. Pero nagdalom pa yung tubig. Kaya mo na kay instead gani ang tubig ang sumrek sa inlet nga mapasulod sa may drainage system, ang buhaya dito ang tubig nga bulyada, ang buha niya daw nagasumpit pa ibabaw bla nga daw buwangan niya nga actually ito sa masunod. Now isa ina karon nga gusto na matapos o kon kumplituhon ni Mr. Jomari Vargas kag ila inihimuan sa assessment kamo ni sa ulihi ang report nila kag basihan sa recommendation nila kay Mayor Bing Ronaldia. Subong palang giho na sila. Kay kung masugda na nila lang man ang masunod nga administrasyon hindi magsunod. Pero kung hindi na nila hindi na nila maumpisahan, hindi man na magsunod ang sunod nga administrasyon
matyagan ko ganito nagkumpiyansa kay ti summer season mo. Oh, kay way ulan. Di kun way ulan, di mo na Gani, kung hindi tigululan, di mo na mabatsagan. Pero kung ulan na gani as in ulan, amo na mabatsagan mo na. Kung sa sunalbin pa niya, imposible sa ulo nag-agi, di ulan to. Ulan pa. Kaya mo nang isa sa mga rason sa bong. Ang consolidation nila, sila nga ba si Karuparisapon, kay apat ni Art ka kuan subong ka pahina ning ginawatan ko nga report pero kagabi Action Rex hasta gali lapit alas 12 nga libot sang bus sang syudad ang mga dikarga inutilize nila lagi pa ako tamo pasayro mo stranded mga taxi way nagali nagbiyahe way na nagbiyahe to yung mga taxi amak mo naglinaka to yung iba niya pagadto sila puluyan way na nagbiyahe di pasayro kagang mga taxi wala na. Now, ang report nila, kaya ginapacheck pa dito sa may Mansilingan, na ito balang natumbahan man sang pader to, ang ginabalay, ginkatuan pa to sa team ni Mr. Jomari Vargas, agad i-check ang information na nagwa, pero ang diriya sa may area sang Takuling, kundi isa to kabata, kailangan na-recover ang bangkay diri sa Baybay sa Margit 35. Now, ang talakapan ni Mr. Jomari Vargas, magapadalas ang team liwat dito agad mag-inspect kagibaluon ang pader nga ginpatukod sang sininigosyante ng nagpatukod ng foreman kung bala may permit action rex kay mga mo nagali kakilid sang sapa nga manginasardo sa imo kaingod kinahanglan antes magpatindog sila mangayo ka na permit sa CDRRMO kag sa syudad no para nga tugutan ka nga hindi magdulot sang problema sa imo mga kaingod in kaso nga magbaha. Disiring nga check na mo na kung bala may mga nagkakaigo nga permit sila antes ginpatukod ina nga building. So yari ang nga person siguro may permit na alang-alang na sila magtukod nga wala permit na may permit na pero tigin laban sa kalukalo Tigaling ko ikon pader kung wala mo sa makikita daw ay mo sa mag-question mo. Laban kag kung wala man lang sang problema da TY galing iti nagka-problema kagabi. Ang taon ka na kaya siring Kasi sino na paderaw? Yan lang ko foodman. Foodman? Ano mo lang ang bal nila? Kasi nga, patsay ko to yung mga mulo ni Mr. Di ba daw yaman to sang kontraktor to? Hindi, lain na yan. Yung bagay na? Ato lang nag-rumpag sa balay sang bata. Oo. Na, kayo pa investigarya to. Ni Mr. Jomani Vargas. Dito sa praktik na lainti ng istorya, kaya hindi man tayo kilid suba mo. Sa Mansilingan. Gani. Ariyo ang palayag ni Mr. Jomani Vargas anot sa aksyon na taken sa iya opisina kagabi. Apat niya at ka panid sing report mo. Kung i-rekwenta ka sa table sing flooded area, medyo damo-damo na no. Pero siguro ang nemo na lang namon gabi, damo kita sa stranded sa ilaw gabi mo. So, nagka-pooling kami ang pakanto sa dali sa may Estepania, may sanakyan kami ang pamandalagan, magpasumag, Mansilingan dumana, no? Yung pick-up na mo tanan kasyugin pagwa namon, city bus, 2 ka bus, Manlay patig dump truck, wa tanan at kagabi kati ang sayro hasta alas 11 ng gabi ara pa sa tukadalan mo. Correct. Tungod nga way nagbiyahe nga jeepney, no? Tapos ang nag-force evacuation kami sa Barangay Villamonte gabi sa Purok Isla sa Barangay Villamonte. Gintala sa Isla Elementary School. Taganam may pagkaon to sila. Ang takuling nga mo to isa ka bata nga masikit way labo to sing nakikita bising aga ni. Patay na. Pero eskwelahan kagabing pabrihan na ramon ng kaso ganda mo man ng evacuation nga natabo but wala gid man nagdugang gabi. So sa palayag ni Mr. Jomari Vargas kay malawig explanation sa ila action na taken kagabi pero realidad dito problema sa drainage system sa pagbara naman sa mga basura kagang outlet o guwaan gid siring tubig nga isa sulo kay Vargas realidad nga tigil ang landon pagid maning abuhan pero amo lang malawigon nga solusyon nga ila nakitan sa bahin sang CDRRMO. Kung ano recommendation nila sa tatarapan sa alkalde iti baroon pa na sa masunod nga mga development. Balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon at tayhupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuan ta si Action Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. Masobra 2 milyones pesos nga emergency livestock hauling vehicle gin-turnover na sa provincial government sa Provincial Veterinary Office. Yari ang kaundan sang report ni Action Eden Aboso. Sa Kapitolyo, Action Eden. Action Rex gin turnover na sa Kapitolyo Provincial sa pagpanguna ni Governor Eugenio Lacson sa Provincial Veterinary Office ang emergency livestock hauling vehicle. Sunod kay Dr. Renante de Sena, Provincial Veterinarian, ang 2,270,000 pesos nga proyekto ang gikan sa 2019 calamity funds sang probinsya. Dugang pa ni de Sena, dako ang mabulig sang rescue vehicle para sa mga kasapatan, ilabi na kung magluntad ang mga kalamidad kaangay sang baha, linog, sunog, paglupok sang bulkan kag iban pa. Tisunod kay Disena, gamiton man ini sang PVO sa pagdulong man sa mga bulong sa mga apektado nga PVO District Field Unit o kun local government units kung magluntad ang mga nasambit nga kalamidad. Palayag pa ni Disena, ini ang makabulig nga mas mapasanyog pa ang animal industry sang probinsya kasunod nga ang Negros Occidental ang pinakauna nga probinsya nga mayara sang Animal Rescue Center. Isa amo ang sa Banwa sang Hinubaan, kagang isa naman sa syudad sang Sagay. Sa karon gina-propose pa sa Disena sa Provincial Development Council nga madugangan pa ang Animal Rescue Centers diri sa Negros Occidental. Pamatin naton si Dr. Renante de Sena. Because ang Negros pinakauna nga probinsya nga may natukod no nga Animal Rescue Center, isa sa Hinubaan kag isa sa Sagay. So gina-propose pa namon sa Provincial Development Council madugangan ni siya mga rescue center no kay ining mga rescue center kinahanglan mo ning mobility. So gamit sang rescue center nga patukod ta during auction market day, pwede magamit, no? Aside from kung may calamity lang. So, may proposal kami nga ang sa San Carlos, ang sa Magallaon, kag ang sa BSB, kag Kabangkalan, may mga auction market nga butangan sang rescue center sa animals. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:29 aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion ta ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule na nagatinlo sang imong mga dugo kag nagasilig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Ano pagid ang iban pa? Yaryo, may tisiho para sa pampabakod sang immunity booster ta. Alkaline base nga vitamin C, may tisi ang ngalan sini. Para sa tao nga ginaubog, ginakataro, ginasipon, may tisi ang kinahanglan mo. Isa ka immunity booster, may tisi. Isa pagid Santon Plus Herbal Capsule, pampatunaw sa bukol-bukol, hubag, cyst, kag tumor. No? Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon ng tumaronta, matagadlaw. 1 or 2 capsules daily, ayos na na. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaaksyon kag may tisi. Sarang mabakal ini. Upod ang DTX 500 capsule sa mga
Suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang magpadala mensahe mag-order through Facebook page sang Kalusugan Yan. Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Maanlod tanay, maanlod sa ngaton sining nga mga talamyawon. Sa mga Facebookers ta, may lang nga pag-monitor kay Garcia Marivec. May lang nga pag-monitor sa bata ko sa balay nga si Sofia. Ayos, halin sa kay Garcia Marivec. Kay Arniel Vista, may lang nga pag-monitor kag sa tanan nga mga OTTG, nagpulaw sa kagabi. Ay, puwerte Sige thank you gid Arniel Vesta. Sa kay Borza, Gom, may lang nga pag-monitor kadalag ko sang ginabutang nga imbornal tamburong pero ang ginagwaan sang tubig mahina. Tapos ang sa NGC parte batiko ginpatay ang creek dira dampi sa maskara chicken kita mo permi lang nagabaha. Okay. Ambot kito may gina-construct pa man na nga sa tunga bla? Ano gina-construct na nila? Tamburong guro na. Galing kay dugay na nga problema na day. Pila ka tinuig ng problema dra kung magtigululan perting baha, no? Joan Mill, may lang pag-monitor, kulang disiplinang tao, parte sa basura, ano pa, jutay nga ulan, baha dayon. Isa man na, kulang man na sa disiplina, no? Kaya kung hindi lang na mag-clog ang mga kwanta, mga alagyan sang tubig na, hindi man magkasubong sinimo. Galing kay Pinoy mo. May lang pag-monitor kay Jenny Solgon, kay Dino Alic, kay Susan Malacaste. May lang pag-monitor Susan Malacaste. Kag Rilan Mijares, may lang pag-monitor sa Migo Kuda sa San Carlos nga gabiyay subong si Car Bulacca kag si Richard Garilles nga maghalong sang biyahe tungod tiyempo nga gainulan. Ayo, salamat gid ang panamyawlin sa kay Rilan Mijares. Kay parang kinalon sa Gay, Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor. Mr. Milili Oligo, Action Rex, samiyaw ko lang BCHS Batch 80. Mr. Milili Oligo. Thank you so much, sir. Paring Roel Lanawan si Roma, may lang pag-monitor. Kay paring Roel Lanawan si Roma, gapamati kami dipre sa Jaslyn Dress Chicken sa Libertad Market. Ayos, dagang salamat gid sa inyo da parikoy, no? Paring Roel Lanawan. Kag kay Jenilindra, kay Mari Jenilin. Ayos. Nelda Siguanse, kay Gian Recicio, may lang pag-monitor kay Morales Arnie Arginiguray. Tamyaw ko lang da si Ayan Sayon IC from Jin. Gapamati gid kami permi. Subong diri sa Purok Roadside Tangob. Okay, sige. Dagang salamat Morales Arnie or Argin. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati kagawad Imbong Jocampo sang Barangay Maaw, Paging Chu. Maingod to Action Rex, tamyaw ko dagali pamilya Grabino, kag sa utod ko sa nga si Mercy Dolorso, gapamati gid subong. Salamat gid Paging Chu. Sa kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor dira sa Barangay Baligwagan, San Enrique, Pacifico Family.
Pacifico family kag tanan nga pumuluyo sang San Enrique. Ayos, dagang salamat sa Sir Joseph Pacifico kay Bailon Estelioso Carol. Pinangrambol yang iyang ngalan, no? May lang nga pag-monitor sa pamilya Estelioso, Bailon Solomon, watching here, Las Piñas, Manila. Ayos, dagang salamat, gid, no? Mary Grace Eugenio Fermin, may lang nga pag-monitor, no? And Elizabeth Malaka Gamala, and 12th birthday, sa kay Rael Antonio Puerto kag Rael Miguel. Ayos, iya mga apo. Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. Nonoy Tahones, watching live sa Purok Serisa, Barangay Oringao. Tamyaw lang sang mayong udto kay Annabel Lumangyaw kag Rosby Lumangyaw nga naga-monitor gid sila subong sa programa mo Aksyon BBB. Ayos, dagang salamat Nonoy Tahones. Kay Jomong Caltorilla, kag kay Mary Jean Saludares, kay Alicia Padilla C. May lang nga pag-monitor rin sa Kuwait. Alicia Padilla C, kay Jo Marie Formentera, may lang nga pag-monitor ko kay Jenny Perez dira sa Binalbagan. Labayen Gerardo Jr., monitor from Iloilo. Thank you so much, Labayen Eduardo Jr. Dagang salamat. Kay Reggie Balibad, niya balita da. Ayos Reggie Balibad. Ayos, dagang salamat din. And sa kay Merlita Estilo. Merlita Estilo, idol, ari kami di sa Victorias Gapamati. Ayos, dagang salamat gid, Madam Merlita Estilo. Kay Nonoy Erwin Gonzales, ga-monitor man si Nonoy Erwin Gonzales. Kay Almorsto Elmer sa La Carlota, may lang nga pag-monitora. Kay Don Eduardo Gonzales, gatamyaw lang sa kay Dondon, kag Cole Ferrer live stream sa Makati. Dondon Eduardo Gonzales, salamat gid, no? Thank you so much gid. Ayos, sige. Paring Mark kag Ems Magbanwa, on the way pa Maaw Bago City. Sige, halong lang mga parikoy kag marikoy. Paring Mark kag Ems Magbanwa, paring tip-tip kag MM Lera Sandra ho. On board man pagkadto sa Maaw. Congrats in advance. Why naman iba no? Paring Elmar kay Commander-in-Chief Yadra Trafangco sa area sang Barangay Mansilla. May lang nga pagpamati. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Sumagho. May lang nga pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Alihis, Bacolod City. May lang nga pag-monitor man. Paring Renly Marter, kamusta ka na? Okay lang. Dira sa Banwasang Valladolid. Paring Renly Marter. Kag sa bugos niyang pamilya. Dira, no? Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon. Mga commercials tanay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to
Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Si 47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action BBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad. May lang nga pag-monitor kay idol na isa si Yaya kag si Nuno. Wala mo gintamyaw, gapamati mandi sila sa Victorias. Halin sa kay Merlita Estilo. Sige Mer. May lang nga pag-monitor kay Yaya kag kay Nuno dira sa Victorias. Kay Franco Villanueva Osorio, may lang nga pag-monitor Franco Villanueva Osorio. Si paring Bipoy Arquisola ho, sa linya man. Si RJ Rofing, may lang ang pag-monitor sa GM Basa. Paring bindiran ni siya pre. Ga-monitor man sila. Ayos. Dagang salamat gid, no? Ayos thank you gid. Sino pagidari di yan dali gilang, no? Sige, kantuan tayo yung balita ni Aksyon John Diaz sa Patrol. Aksyon Eric Magbanwa, standby. Unahong ko na si Aksyon John Diaz. Ini may kangtanan sa duha patay. Matapos nga magbubo ang mabaskog nga ulan. Diri sa syudad sa Bacolod, kahapon sa ngapon, tubtob naggabi. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon John Diaz sa Patrol. Aksyon John. Alas 4 ang taknag kahapon, Action Rex, nag-umpisa ginabing pinabubo sa ulan diri sa sulad sang Bacolod. Kabumaton tempo ko sa riin abing na anod sang tubig ang isa dira ka puluyan serya sa Purok Palidong sakop sa Barangay Takuling sulad sang Bacolod. So sulod sa sila mismo nga puluyan dito sulod ang pito tanan ka mga individual kon ka mga persona lakip na ining 5 ka bulan naman nga lapsag nga lalaki, Action Rex, nga nabutang sa duyan. Natabo diri pagka anod sang balay nagdiretso suba
pating pito tanan ka mga individual nagdiretso man suba o galing kay ang anom niya may nulungong na may mga ulidad na nakatingwa ang Rex na makalawas niya ka mismo kumang kagalingon apang ining 5 ka bulan naman nga bata nga kunap sa lalaki ang wala na nila gilayuman nga nakitaan gin na patigayon nila ang nagakaigo man nga search and rescue operation tubtob kay na nasang kagahon o galing kay na mga tak na size 20 sang aga ining isa naman ka bangkay sang 5 ka bata nga lapsag nakita na gidawang sa baybayon nga sakop sang Purok Malipayon barangay 35 sunod sang Bacolod. Aton kinan interview ining si Jason Arellano 46 anyos isa ni sa job order o kung JO abi sang Department of Education kag dito sa lugar mangisda sa Batani Grow pag dugadugayon kita niya ang isa ka basurera nga wala na nga adlan og Rex nga nagatudlo nga may isa ko nakabangkay sang isa ka lapsagman nga nakit-an dra nga nabulit na sang lutak kag napalibutan sang basura. Gilay ni gikatuan sa ni Arellano ang lugar kag nakita niya tong lapsag ginakwat ya padulong dra sa pika-pika sa area sang Purok Malipayon. Sunod kay Arellano mga 150 kilometros ang kalayon gikan sa pika-pika padulong mismo dra sa baybayon dito nakitaan nga nagahapa ining bangkay aksyon na Rex. Yari si Jason Arellano sa ton interview. May babae nga adlagan. Aling ko di mo kita ko sa adlagan, kung ano yung adlagan nagkadto ko to ng singgit siya may bata nga nakatay bla kaya abi ako ng barbidal. Kaya kayo to sa sopo ja resyo nagkadto ko to. Kumutong may bata iti siling ko kaon na kay magtan sang taob. Dinala ko di sa kay para dalon di takas. Dito naman ano para yun? Siguro mga 150 meters. Halindre. Oo, halindre panto to. Ito nga, dito sa mga tubig na to. May tubig na, tanong ito tubig kayo, nas lagi na mo. Okay. Wala dito ng tubig, tabi na. Wala. Anong sitwasyon ka bata? Gabaon. Tapos may mga gamit. Huwag na. Ano lang na, ng pampers ka, nga bayo, nga luwag ng orin. Ang surek sa batian sa Jason Arellano, amoning lalaki nga nakakwat sang bangkay sa 5 ka bulan nga lapsag halin dito sa baybayon, padulong diri sa may pika-pika na Purok Malipayon, barangay 35, sunod sang Bacolod. Dito man mismo sa lugar kaina, ang mga takna alas 7, imedyas, 20 sang aga, siyang nakabalo, ining Iloy mismo sa 5 bulan ginapsag, nga si Janelle Bulak, 23 anyos, nagpabulong mismo nga mga himata action Rex iyadri abing otod kagang iyaman nga tiya kag dito nakita niya personal yang identify ining bangkay no so iya naman nga bata tigay libi ni ining si Janelle Bulak Rex ang nakita niya ang bangkay sa iya naman nga bata so diri kay Bulak wala man din sila nag-ontat sa pagpangita pero wala din sila nagalaom ya nga dra sa area so sang barangay 35 dito nila makita ang patay na ang ining man ang iya naman nga bata Rex yaring reaksyon ni Janelle Bulak sa aton nga interview. Ano nga luwas ka magkabalo? Mag-ulang man ko. So kagabi di ba? Pwede ka pangitain nyo? Oo. Yan yung lula mo, gabi na nakatapos pangitain, no? Oo, gabi nag-bid. Oo. Pero ano ka mag-expect nga dali sa malabot? Wala. Galing wala ka mo din nag-try magpangita? Mga tatay ko dahil naman sa baybay. Hindi naman sa kapangita. Uy, hindi namin nag-rita. Bakit gusto pa kayong tubig? Oo. Ano nga aga na lang dayon? Oo, wala ako naglakad pa sila aga pa kami nangidaw na sila kabalo. Sorry sa batian ang pagpina no sinang nanay nga si Janelle Bulak samtang kita nag-interview dito mismo sa lugar sa area sa Purok Malipayon sa Barangay 35 sunod sang Bacolod. Ang saling report nga may patay bangod sa paglaslas ng ulan kapon di lamang isa kay diri sa area sang Encarnacion Bakyas sa mas tinga sunod sa Bacolod. Isa dari ka 40 anyos naman nga lalaki nga ginkilala kay Nino Lambarte, residente mismo sa Mosidadra nga lugar. Ang tumbahan ini Action Rex ang isa ka pader, no, sementado nga pader nga ang katason sa mga more or less 20 feet
Accidentally ini nga nadatumbadra sa pulian nga ginapanagyan sining iya nga mismong asawa nga si Munyan May Lambarte, 46 anyos. So ligasyon diri sa Rex ni Barangay Kapitan Boy Pico sa nga Barangay Mansilingan nga mga taknala size kagabi nakabaton sila sa report nga isa dra kapader abi nga ginapanagyan sang sikat man of Mr. Jerry C sa Silver Dragon Construction ang natumbadra no kay ara na sa creek ang iya mismo nga pader and then sa piyak sang creek nga dara ang puloy-an sining ni Lambarte dikto kang natumbak so Rex ining pader kay nagsupon lang tubig sulod naguyang gorong duta no nagumok hindi natumba ining pader sementado nga pader timing man nga to digtong iya sinibana nga sininyo Lambarte nagkaangkon ini sa mga kapilasan sa iya nga lawas kag sanggingagaw dala sa Bacolod Adventist Medical Center ini ang gideklarar nga dead on arrival sa attending physician. So diri kay Kapitan Pico tila man ginapanumdum tanan no liwat ang mga pumulihan nga nagaisal sa kilid sang suba sa mga creek o kunabi lugar nga dulot delikado especially kung tiunso pag inuulan nga dapat maghalong gid kay dili pagulaton pa nga magpilit tay kompleto sa barangay para mag-evacuate sa tagsag sa mga lugar. Yari si Barangay Kapitan Boy Pico. Initially, bali duwang nagkalamatay action dyan? Yes, duwa action Rex. Isa ka bata, kagamuning pila ng 40 edad years dyan? old. 40? Yes. Okay. 40 years old action Rex na sininyo Lambarte. Narilot si Kapitan Boy Pico sa aton nga interview. Sa pag-apo ng ulan, bali may isa to ka pumulog sa Purong Internasyon na sa pader sa Silver Dragon. Ang initial information po kagabi na indala sa hospital po sinikagan may mga pumulog sa Purong ng Kasyon sa ako. Talagang po doon na napatay dito ang biktima. Rex si Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan sa aton nga interview. Balita gikan sa Bacolod naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa tara sa aksyon sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita sa Patrol, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:57. Matapos ang balita ni Action John Diaz, kadtuan tang balita sa BCPO, naka-standby si Action Eric Magbanwa. Kawatan nga dadakpan sa sulod sang butika, kainas ang kagahon sa Barangay Mansilingan, miyembro kuno sang Rondoy Robbery Group ni. Yari ang kaundan sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric! Alright, Action Sino ni nga mga Rondoy Robbery Group man bago naman Actually, lugar na kasi ang leader nga si Rondoy na takpara nakakaranas sa pong sa BGMP. Sino gani itong ngalan niya? Basta si Rondoy lang oo. Pangilawan po kiti ako. Ayo di purma. Di ka nakibot ko sang Rondoy Robbery Group na anong mga Rondoy nga daw kadugay naman to na dakpan tong isa to? Dakpan ni siya. Actually, iba niya kapdan pro ani saya buhi pa, no? Nagkagwa guro sa buho kag naglusot, no? Buho. Di ka musta? Ang anong buho? Ang buho? Ayo di purma. Tinog kasultan pa ang buho. Okay. Gangangamong ang buho. Kamusta ang panag-a? Ang panag-ati, pinyatogin. Ang mo ginakong tigululan mo. Ang mo ganin na, hindi man na magbaha kung may ulan. Kadamo mga area subong ginbahaan. Ay, damo, gito. Kita mo sa picture, daw makasalumod, maglantaw ka nga. Ang iban ka pangamuyo, nga hindi na magsiging ulan. Ang iban ka pang yun panggas na. Oo, gani. Ang iba kayo pangamuyo nga sige lang ulan kay at least kung mag-area, rita. Ay, nagano-ano man itong ulan man. Nagulpiyada lang to, no? Nagulpi lang sa makmolin sa ngagas. Tagin nagaro kasi sidmon siya. May mga lugar sa Bacolod naging pang islan na imbornal, pero ay gagana. Oo, ay gagana. Oo. Nabot na nung nagkalatabo ni nga grabe man yung gastuanay na di. There's lakso, no? Magsaysay daw sa flyover blada. Flyover. Basta nagsaylos babaw ang tamburong, wala man. Ayo di purma. Budlay magsakal to. Nga nagalam mo na da man. Kadag ko sa mga tamburo, naging buta, pero walang ganak. So, Rex, no? No? Natingala ko sa NGC. Kasi buto sa una ba itong hideout to? Buka bahagi hapon to, no? Grabe man to kahapon to. Ito ba nga NGC to, bla? Ambutan, ano na dang problema?
ito ginkayo na da hasta ba sa bunga ng kakayuan ito way Oo, ay matapos-tapos na da. Kung mag-ulan lang, amuto ka, damol tong ulan, kag amuto ka dugay, ti bahagi na dang areas. Ano pagkatayahan kung may bagyo, tadi kag may arat ng storm signal di, suspura palayo lang o. Ang roof to, taramnan man. Ano man yung sitwasyon, no? Grabe, ang Robinsons totoo do. Oo, tataramnan. Kadugay na da nga problema na da mo, since gintukod ang Robinsons, nawara na da nga daan nga problema mo. Ano ito nagdaman siya kung nagdugang ang problema, kaya nagadalo ang tubig. Di nang lusutan sila nga daw, may lusutan man na to sa likod, ang suba-suba na to, tag daw, ang buta ko na mo man lusutan sila. Hindi pa na maglusot, kaya ang suba na bastante may kabis tubig mong. Gari man. Mawas ka ng tubig na sa suba na sa tubangan, sang rolling ears, sang yes na. Mawas na kabin tubig sa suba man. Saan mo na nga ito, hindi makontrolar mayong tubig, di? Grabe. Pag sa mga but na, dapat pong kuha na sa aton ng mga DPWH, no? Oo, dapat din. City Engineers Office para nga matubusot na kay... Ang City Engineers kag DPWH sa Bacolod, mo ginamapungko sila. Oo, with, of course, si Mr. Jomari Vargas, kay sila na galibot termi mo. Nag-identify sa mga lugar nga masami ginabaan. Ang Singkang Airport kanito, pero ito rawod din ang gabi ko na ito. Ini nga ugada ni makarecommend ginis Mr. Vargas ni. Ati dapat kita nga rekomendasyon ni Vargas, dapat aksyonan gininasan na Rex kay or else basi plakad na pakibot ito na may bagyo tadi kagamuna na kadalo man tubig, no? Okay na may manod nga mga sapat Ayun di purma. Mga galutaw-lutaw. Hindi na si Jumaria madalas sa baha. Okay. Kay para nga mayara kita nga manugluto, no? Gani man. Mayong tulog ni Jumaridio. Mayong tulog, no? Kapoy gitsa, no? Kapoy gitsa, kay daw nabasa na sa kuno kagabi man. Nabasa na sa gabi sa ulan. Buti na sa naghalinya. Kasi nabasa sa kurman sa madalas ng baha, no? Kay kung madalas sa baha, hubas ang tubig Madalas sa baha, masala sa basura, no? Ayun di purma. Hubas gid ang tubig. Hubas gid ang tubig, no? Imbes nga magdalo, mahubas na kunara siya. Mo gani nate, amo na sila ko kay Jumaria kung magulang gani. Hindi ka magagi sa suba, no? Hindi ka magagi sa suba. Di sa magi sa puste. Hindi na sa suba sa dala sa magi. Hindi sa mga liit sa suba, kaya basi ko paglabay sa tubig, kang masanasa nga basura, doon ako sa baha, no? Kaya kita sa managluto din sa Action Radio, Action Rex, no? Correct. Budlay nga madulaan ta kusinero nga numero 1. Oo, ka numero 1 ka ayo magluto, no? Perti ka namit. Gusto hindi man mayo, no? Gusto mo ginalagdas ang kanon, no? Ba't ka ginawad palagdas ang kanon? Ginahungod dyan akong kaysa mo. Ginahungod dyan ako kaysa niya. Yung bro, ko niya ako na luto. Ano ba ka palagdason ta? Para nga madugay ka mga kakao, no? Hindi ka piyong-piyong mataya, pero gawang agang ilong yan, no? Mala nga pag-monitor na kay Kagawad Jofredo, kay Kapitan Feria, sa Barangay Robles. Hapon na sa inyo, no? Dito, mayugit, no? Duway na baha guro sila yan. Ito baha guro sila. Gado, mo man ito. Actually, pakuro ito po yung damo ulan mo. Oo, no? Ang iba nga panuwa, kasi ito, ang kabangkalan to, sang Rotimprano, tinag-kuan gid man to sa tubang merkado nila, bla. Pero do, hindi gid man to masyado, gid kadalom, bla. Kag hindi ilawi kurang iba gabi sa to sa atin di. Bao, o tiya mo ginang kasulupaan gid no ti. Kamusta tong mansyon ta? At ito naghuwas-ubas na, no? Kaya wala na subong ulan, no? Kung nagsige po ulan at asalong yung taxo rights, no? Laban mo nag-agid ko. Taxo rights, no? Amo ginapangabuhi, Ti, kamusta ning kawatan nga nadakpan, no? Ara sa subong dira sa custodial facility sa station number 7 kag gina-interrogate sa subong ni Police Lieutenant Florentino Abalayan kay may mga posible recovery pa sang mga kinawatan sa tong nagipang-igo nga magipang saka-saka nga mga balay action Rex kay magluwas nila recover lang ang ginpangawat sa butika dira sa barangay Mensilingan may na-recover sila nga motorsiklo nga gintudlo nga ginkawat sa ning bulan sang Marso sa area sang station number 2 kag may number 1 kag may panugid man siya kay Abalayan nga may mga kagamitan siya nga ginsaka-sakay sa to sa mga puluyan nga ginbaligya actually mo ni karon ang mga
suppose kinahimo karon ni balayan nga recoveron ini ang dugang nga mga items nga posible kin saka-saka ni Junjun Ino, 29 anyos, taga Purok 2, Salanton, Barangay Banago ni siya. Bali mo siya ang nadakpan kaya sa kagano akto nga nadakpan sa sulod sang Grace Pharmacy dira sa may Morsha Road, Barangay Masilingan, nga nagkasulod ka nagpangawat sang kas nga naglabot sa 4,755. Timala ka na kitaan ini siya kag muto nga nadakpan ni siya kag dito na recoveran sang iya sila pinangawatan sa sulod mismo sang botika. Yari siya balayan sa interview sang Aksyon Radio. Subong naton suspitsado detain subong patay naton ni investigator base pa lang ma-recover pag kita nga mga kinawatan niya. So far ang na-recover pa lang naton ni isa niya ka kinkawat nga motor sa area sa station 2. Subong nga rin naman sa atong posisyon may ginatudlo pag sa nga iban nga pa-recoveron. Posible nga hindi lang butika kay una pisigin tudlo niya ining motor base din na balay pa niya kay may ginatudlo sa namin mga appliances hindi pa nga nabaligyan na niya. Makabig naton ini siya nga notorious gid man nga check bahay madumduman ang Rondoy Group, isa rin sa mga membro sa Rondoy Group. Si Rondoy, harap na supasubong sa sulod ng prisuhan, kaupot sa niya ibang kaupot. Pero may mga tenders lang na wala madakpan pa. So, isa ini siya sa mga membro nila. So, may mga balay pa sa Gisaka, sir? Sa subong, hindi pa siya mag-ako kundi ng mga balay ang iya pa nasulod. Pero may ginatudlo na siya ng mga gamit nga nabaligyan na niya kag ginatudlo, ginakundi niya na. Ang mga gamit siya nga nabaligyan, sir, pwede pa rin ma-recover sa pulis? Pwede pa, pwede na ito nakatuan, pwede na ito na-investigaran kung malalo ka matuod niya ng item kasi mismo siya kung naligyan sa nakatao. Pag-check lang mo, may pindin siya na warot man ni Samon po, sura beriman niya kaso. Hindi ayahan sa posibilidad basta sa iban nga mga police station may araman sa sir? Muna ato ni pa-verify sa iban niya station kung may mga kaso man dito. Aksyon si Police Lieutenant Florentino, abayan ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbulig report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Nga sining ni Kagawad Joffrey nga good PM to do man di kagapon ng ulan pero kaluyan wala man baha. Okay, so mas mayo dra no. Kagawad Joffrey sa panda. Gabaha di subong ang mga benepisyaryo sa unconditional cash transfer UCT. Kay release nila alawan subong ati good mayo na, mayong balita na. Alhin sa Banwasang La Castillana. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:08 na nga oras sa mga kaaksyon ta diraho. Daligid lang ha kay mga Santon Plus Herbal Coffee Mix kita. Kaya muning namits para sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada ho kay nagapa-relax sa paminsaron ta wala nagakurog-kurog ang aton sining lawas kag indi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix mga kaaksyon no? Amuning ipa-coffee ta sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap ang habon nga pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kutis. Pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho sa ilok. Ang ilok mo maitom siling sang amigo ko. Papution nyo na, pakinison niya tungod sang Santon Plus Herbal Soap mga kaakson. Wala ka nang hahanapin pa. Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan. Pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani mag-order lang paagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:09 na nga oras. Tadtuan tanang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita gikan sa siyudad sa San Carlos. Upod kay Aksyon Stephen Presquito. Daligid lang kay Waysa nag-connect ko. Nano ining natabo siya? Pen? Yes, Section Rex, kapon na 8 ka mga persona ang natigayon ini nga nadakpan sa aton nagkatapos ng kapulisan
sa isa ka bypass operation o duwa ini ka mga lugar diri mismo sa San Carlos City, Negros Occidental. Ang una amo ining natigay nadakpan sa tapos ang kapulisan nga sa diin na ining drug personality kinkilala nga si Glenford Maury E. Bailon kag natigayon ini nga nadakpan mga alas 5:40 kahapon sang hapon diri mismo sa Burgos Cibris, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Kag sa diin na ini siya residente ini siya sa Canlaon City. Gani nga ining suspetsado dugay na ini nga ginapanilagan sa atong kapulisan kag nakuha mismo no sa posisyon sa sining suspetsado ang isa ka one-hit seal transparent plastic sachet nga may unod ini nga ginadudahan nga shabu nga nagbugat ini sa kapinsa 27 gramos kag may market value ini o kon na DDP street value nga 324,000 pesos. Sa karon ang suspetsado action next sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kagining suspetsado residente ini isang urban Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ang ining pito action Rex tudakpan man mismo sa mga operasyon sa aton katapos ang aton atong kapulisan kag sang Philippine Drug Joint Elements sang Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 kag ipangunahan ni Police Major Mark Angelo Hongko kag natigayon nga nadakpan ining pito ka mga suspetsado nga gikilala nga si Jameson Palabrica ER ka 23 anyos kag lalaki ni wala sa trabaho kag residente sang Ilagan Extension Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental. Ang isa si Wilfredo Mabida Jr. Makahito 35 anyos kag wala ini sang asawa kag wala man sa trabaho kag residente sa New Era Street Barangay 2 San Carlos City, Negros Occidental. Ang masulod mo si Hector Villeta Espanya 28 anyos kag wala man sang trabaho, wala man sang asawa kag residente sang Sitio Bali, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ang babae mo si Joy Jimenez Candilada 28 anyos kag wala man sang trabaho, wala man sang bana kag residente sang Barangay Maaslub, Calatrava, Negros Occidental. Ang masunod mo si Ricky Lano Halaron 48 anyos kag residente sang Barangay Ilaitan, Yolngan, Negros Oriental. Ang isa ka babae mo si Laura Lina Fernandez Sobrado 33 anyos kag may asawa, may bana kag residente man sang Barangay Suba, Calatrava, Negros Occidental. Kang ikapito amo si Julito Cuales Apurado 32 anyos kag wala man sang asawa, wala man sang trabaho kag residente sa Barangay Patunan, Calatrava, Negros Occidental. Nakuha sa posisyon sa sining pito ka mga suspetsado ang isa ka gramo ang ginadudahan ini nga shabu nga may street value ini nga 12,000 pesos. Sa karon nariman sa kustodiya sa Carlos PNP ini nga pito ka mga suspetsado para sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Katuan ta naman ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz. Ini may kang tanan sa pagpangawat ginalantaw nga motibo sa pagsulod ang duwa ka mga armado nga persona sa call terminal sa siyudad San Cadiz. Yari ang kaundan sining report tupod kay Aksyon Roger Gotib. Sinalantaw nga pagpangawat ang rason sa pagsulod sang duwa tanan ka mga armado nga mga persona sa sulod sang call terminal diri sa may Access Road, Barangay Tinampaan, Siyudad sa Cadiz. Sa pagpa-record mismo kag pag-report kini sa kapulisan sang security guard nga gikilala kay Juni Arnaiz Arquillo, 30 anyos ng edad. Security guard sang Single Column Security Agency nga nakabase sa Siyudad sa Bacolod. Kag ini siya ang naka-duty diri sa may call terminal sa Barangay Tinampaan. Residente ang amo nga security guard sa Sitio Mantabaco, Barangay Kaduhaan, Siyudad San Cadiz. Sa iya sini nga aligasyon na may mga alas 3 ng takna sa nga kadahon kahapon sa may nagtanggol nga mga ido sa isa ka kilid nga porsyon sa amo nga call terminal kag iya ini nga ginkantuhan. Sa pag-abot niya sa amo nga lugar, hinali lamang nagbuwa ang duha tanan ka mga persona nga nakabunet sa pagkatapos armado ini sang mga armas
luthang identified sa isa sini 45 nga pistola pagkatapos gintayaan ini siya. Pagkatapos ng disarmahan siya, ginkuha iya 38 caliber revolver, ini siya ang gipusakan mismo sa iya sini nga pusas nga dala, kag gindala siya sa iya sini nga guardhouse. Pagabot sa guardhouse, gapos ang firewire o sa electrical wire nga sini nga tiil, kag ang isa naman suspect ang nagkuha sa ang isa man ka uniforme sa iya sini ka relibo nga ginabilin lamang sa guardhouse. Pagkatapos ang isa naman nagabantay sini sa iya nga nagahapa siya sa salud sa guardhouse. Ang isa nagsulod dito sa opisina sa diin, iya ginguba sunod sa negasyon sa gwardiya ang portahan, kag dito nagpangita sa mga ilaw kita nga mapuslan, katigay nga makuha ang 16,000 pesos nga kwarta na iya man sa gila sini nga opisina. May mga yara man nga mga empleyado sa amo nga kumpanya nga ara sa sulod, pero yara sila sa safe house kag wala gani makaibalo kung ano nga kalatampo sa gwa. Pagkatapos nga ginadala ang kwarta, nagpalagyo ang mga suspect sa wala may balaan nga direksyon. Bit-bit sini ang iya 38 caliber nga revolver sang sini nga security guard nga may 11 ka mga live ammunition ang nakuha sa iya, flashlight kag ang sumuman ang handheld radio kag ang upper uniform kag sapatos sa tong upod niya nga gwardiya. Padayon pa karon nga ginaimbestigahan sa kapulisan ang ini nga kaso kasunod sa report. Mayara naman nga person of interest na gina-build up karon ang aton kapulisan agod nga masolve ang krimen. Wala maibaduan nga sa likod galing nga porsyon sini isang amo nga coal terminal ang wala sang pader kundi may ara lamang nga cyclone wire nga pwede gid makasulod anytime ang sino man nga maghimo sang pagpangahas sa amo nga kompanya. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gutim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadwantang La Carlota upod kay Aksyon Percival Villamor, 21 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan matapos na aktuhan nga nagabaligya sang illegal nga droga. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor, Pers. Sa alas 12:20 sang hapon, Marso 6, 2020, ang Pontevedra Police Station nagkandak sang operation against sa illegal drug sa Purok Santan, Barangay Antipolo, Negros Occidental. Ang operation sa drug bypass operation ginapamunuan ini ni Police Captain Rojon Daryl H. Negos, Chief of Police. Upod ang alert team sa station kag ang Drug Enforcement Unit sa station. Ang suspect diri newly identified action Rex, dakop ang suspect pinaagi sa bypass operation sang aton nga Porsche buyers na baklan ini siya sang kag naaktuhan nga nagabaligya sang isa ka elongated plastic heat cell transparent suspected shabu, kag na-recover pagid sa iya posisyon kag control ang 4 ka elongated plastic heat cell transparent suspected shabu. 5 tanan ang na-recover sa iya posisyon kag control, kag ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa suspect nga ginabakal sa iya. Ang suspect ginkilala dire sa kay Erwin Ispura E. Donasco. Erwin Ispura E. Donasco, 21 anyos, soltero, pumuloyo sa Purok Santan, Barangay Antipolo, Negros Occidental. Ang items ang nakuha sa posisyon kag control sa suspect, ang na-recover ini aksyon na Rex sa iya posisyon kag control, naglambot ini sa estimated value, market value nga 7,000 pesos. Sa karon ini si Erwin Espora nagapangatubang sa pagbayular sang Republic Act 9165. Ini si Erwin Espora na priso karon sa Pontevedra Police Station. Report live gikan diri sa Pontevedra Police Station para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa syudad sang La Carlota, Santon Plaza Herbal Oil. Para sa mga atlets na diraho, sakit na ang lawas, ang tuhod, ang hawak, ang likod tada, masyado man kasakit. Banyusan talang sang Santon Plaza Herbal Oil. Tapos banyos ta, i-massage naton mga 30 minutos, tubtubi sa kauras, kwa na ang kasakitan nga nabatsyagan ta. Santon Plaza Herbal Oil. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kundi gani pa-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe through Facebook page sang Kalusugan Yan. May lang pag-monitor kay Nestor Escobedo dira sa Morsha sa iya sining baby si Sabana Escobedo kag Escobedo kag Yunosas family sa Minuyan. Ayos. And kay Carol Silingya pasaway gid bala si Tito Eric Magbanwa mo katawa man ta mayong udto adlaw. Udtong adlaw. Okay. Danili Mandal Garche, may lang pag-monitor Danili. And mayong hapon sa tanan, ginatamyaw ko galida upod ko sa balay, sa gagapamati sila ni Nanay Puka, Tatay Milisyo, kag sa binalbagan sila Mama Nili, kag Papa Dan, ang nagatamyaw si Shalani da sa Ilog. Sa Ilog. Ronquillo Simeon Ronquillo, may lang pag-monitor. And sa kay paring Simeon Ronquillo gatamiyaw sa kay Nini Eva Harovilla naga-manicure, may proud OFW fiance from Riyadh, Saudi Arabia. Maylin Segovia, Inday Ilina Segovia, kag Baby Segovia nakatutok na diri sa Kawayan sa Barangay Abunan. Ayos, daghang salamat. And tamiyaw lang gali ni Bailon Estilioso Carolo, advance happy birthday para buwas kay Tito Joel Sancho Sangya Alihis Panaad. Ayos, salamat Gid. Thank you Gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
kapulisanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balita, banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 28 ng aton oras. Ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo kag nagapabakod man kag nagabalanse sa mga sistema sa aton siningalawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Ang sobra nga tambok lang. Nagaresulta ini sang fatty liver, barado nga kaugatan kag iban pagid nga balatian. Ang sobra nga asin perti maniho, nagaresulta sang pagtaas ang blood pressure nyo, hypertension, pagkaguba sang kidney kag iban pa. Sobra nga creatinine, kidney damage sana ni. Sobrang nga acid, nagaresulta man sa pagbutod sang tiyan, paglingin sang ulo, pabalik-balik nga pag-ubo, ulcer kag iban pa. Constipation, nagaresulta sa madamo nga balatian, kay ginasiling constipation is a mother of all disease kag iban pa. No? Para sa dugang sining ihibalo, pwede man kamo ka pakigangot sa Doc Hico Alternative and the Health Food Center, aprobado sang Food and Drugs Administration. Kundi gani tawag lang sa kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Kag mabakal man na ninyo sa mga suki nga mga butika dira sa Pontevedra sa Tia Joy Pharmacy, sa Hinigaran sa Bilyones Pharmacy kag sa Alice Drugstore, sa La Carlota sa March Pharmacy kag Ricarsi Pharmacy, sa Dulidra Aradra sa Butika Friend, sa Mami Joy Pharmacy sa Banwasang Valladolid Aramandra kag sa Escalante Tito JK Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule,
Alang-alang na ta sa tiyempo, siningabahin mapa-goodbye na kita-kits kita mga kaaksyon. Ay, by the way, sa aton galing nga mga winners, ang week 5. Karon nga adlaw, no, sang ECS Millones 2020, daligid lang, no. Congratulations kay Cherry Ann Fernandez sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Pride Detergent Bar. Ang iya sining nga POP, Cherry Ann Fernandez. Congrats man kay Lorna Pacto sang Purok Parauno, Talok, Bago City, Pride Detergent man ang iya sining nga POP. Congrats kay Lorna Pacto. Kay Merly Sacanle sang Villa Esperanza, Barangay Tangob, Smart Dishwashing. Merly Sacanle, Marilyn Tolentino, Fort Road, Alunan Yulo Extension, Bacolod City, Smart Dishwashing man ang iyasin nga POP. Congratulations, Marilyn Tolentino. Antonio Ramos Rodriguez, ang Alunan Baybay, Bacolod City, Smart Dishwashing man. Congrats ang ikalimatang tagdaog, Antonio Ramos Rodriguez. Ang ikaanom si Keisha Gabuya, ang Alunan Baybay, Keisha Gabuya. Alunan Baybay, Pride Detergent ang iyasin nga POP. Ikapitutang tagdaog si Merna Salas, ang Sitio Bumba, Barangay Salvacion, Morsia, Smart Dishwashing ang iyasin nga POP. Merna Salas. Ikawalutang tagdaog si Lizel Ann Subiga, Lizel Ann Subiga, sang Purok 6 Litob, Magsungay, Bacolod City. Pride Detergent Bar, Pride Detergent ang iyasin nga POP. Lizel Subiga. And ikasyamta si Sinayda Tubong Banwa, Sinayda Tubong Banwa sang P6B, Purok Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City, Smart Dishwashing ang iyasin nga POP. Kagang na ikapulotang tagdaog si Christine Joy De La Torre. Christine Joy De La Torre sang Barangay Alihis, Bacolod City, Smart Dishwashing. Makabaton kamo sang tagdaog, pulo kamo kabilog ha. Makabaton kamo sang inyo sininadagan gift pack. Pwede ninyo mag-claim diri sa Aksyon Radio Bacolod. Gift pack ha, sa napulo ta ka mga winners. Sang aton sining cash prizes winners, 1,500 pesos. Congratulations kay Elizabeth Barrientos. Elizabeth Barrientos ang Magsungay, Bacolod City, Pride Detergent Bar. Pride Detergent ang iya sining nga POP. Ikadawahatang tagdaog sang 1,500. Maricel Ignacio sang Barangay Vista Alegre, Bacolod City, Smart Dishwashing ang iya sining nga POP. Congrats gid kay Maricel Ignacio. Kagang last ang tagdaog sang cash prize, 1,500 pesos. Felici Marie Salva. Felici Marie Salva, sang Gardenville Subdivision, Tangob, Bacolod City. Pride Detergent ang iya sining nga POP. Congratulations sa aton sining mga winners sa week number 5 sang ECS Millones 2020. Alang-alang na ta sa tiyempo, standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.